Kagkaron sa kasumpon sang aton palatuntunan diri sa Mundo Mistiko. Kag-akig sila sa mga mapintas nga tao pareho ni Kiko. We, ano? Tuto! Wala ka gidya nagatanda ka bata ka, no? Abotegon gidya sa imo! Kaya na yung doon na yung sakit pala na yung nagasugit ko yan sa matuon si mo na yung wala ko yan nagay mo yung istorya. Husto na! Ito yan, buti-gunti ko Husto na! Husto na! Gala. Sa liwat gani nga mahibaluan ko pa nga ginahilabta mo si Tuto. Bitayon tagid ka suli. Nay! Kauluya sa akon. Nagkadto pa ako sa balay nila ni Lolita kag ginhambal nga nagahampang kamo sa busay sang bata niya gali kay may plano ang alumsan si Toto. Nanay! Katuntog gidya sa imo nga klase sang bata. Gaya! Oh, patay ka sa akon! May nagapakadto dire sa busay agud maligo. Ha? Isa ka babae nga tubo-tubo mo ang edad. Ano? Kung na mo magpanago ka, amigo. Basi ko makita ka niya. Hindi ka makabala ka. Hindi niya ako makita. Ikaw lang ang makakita sa akon. Amigo? Marami ka na tinisang falls. Wala ka ba na sa kita? Nagkatawa ko na agad maligo. Dali man ako ah. Ba? Si Dali? Ang nagbakasyon lang diri sa lugar namon. Hindi bala nga isa man siya nga nagahikay sa imo? Oo. Grabe gid ang hikay niya sa itsura ko. Kuno mo. Kinahanglan maiban-ibanan ang mga palahikay kag nagadaog-daog sa imo. Ha? Anong buot mo sa lingon, amigo? Lumsi siya. Ano? Hindi ko mahimo ang ginapahimo mo sa akon, amigo. Hindi ba lang nangako ka sa akon? Um, Sundon mong ginahambal ko sa imo. Para ini sa kayuhan mo, amigo. Hindi ka magkabala ka. Wala sang makahibalo nga ginlumsan mo siya. Sikreto lang nato ni amigo. Aha? Sige na, amigo. Buhatan ang ginapabuhat ko sa iyo. Kuluyag mo nga pangapinan ko ikaw. Sige na. Oo, amigo. Buhaton ko ina. Sina? Ay, ikaw? Ani ka? Ginasundan mo bala ako, ha? Oo, wala ko ikaw ginasundan. Ote, mano ka di? Ano ginabuhat mo diri sa busay? Maligo ka man? Hindi ka di maligo. Kiba si magkig ko ang tubig. Palayo to! Palayo! Wala na siya nag-iyo. Patay na siya. Gigpatay ko siya.